Sa number 5, isa ka kalan-an ang sulod sa mga hold-up suspects kay inasang kaagahon, pati ang salakyan sa biktima ang gingamit pa binang getaway vehicle sa mga suspect. Ang auto na sapwa na lamang ang ginbilin sa downtown area sa Bacolod. Yaring report. Nakibot ang isa sa mga empleyado sa isa ka motor parts store sa Gonzaga Street sa Bacolod City kay ina mga alas 8:30 sang aga kung nga nagabalabag sa parking area nila ang isa ka Toyota Wigo. Nakita nila ang post sa Facebook nga missing gali ang among auto kay gingkawat gani nagtawag sila gilayon sang pulis. Nang tingala ko yung marking naman, dumakan na kindili, nang tanga sa sulod ko ng ganito. Oo. Pang matawigan. Ano oras ni? Pang lasot yung hidya, guro to. Oo. Aga. Oo. Hindi ka dugay nga cellphone si partner ko, kita ito sa konsaldas. Anong guro, parehas? Ang auto ang ginapanag-iyahan sang isa sa mga tag-iya sang sininga kalan-an sa barangay Alihis sa Bacolod City. Sunod sa amay sang isa sa mga tag-iya nga si Ariel Ledesma, nanugid sa iyang nga anak nga ginsulod sila sang 3 ka mga lalaki nga armado sang pusil, mga launa ka inasang kaagahon. Nagpakuno-kuno kuno ang isa sa ilang nga customer, kag dugay-dugay, nagdeklarar na sang hold up. Sulod ko, no, kasi wala sila kabalik yung sigarilyo. Huling ng bata ko niya, wala kabalik yung sigarilyo. Kasi nagbalik siya. Oo. Nagbalik yan, kahit mabalik man yan, soft drinks na lang. Oo. Pag sila nga soft drinks, hindi knockdown sa pasulod. Oo. Eh, dito na nagintayaan dahil. Itayaan sila. Pila ka tawo ni sir? Sigon sa ila, 3 ko nung nanaog, isa ang gadrive. Ang gadrive po nito, gulang-gulang na. Nagapang-deliver sa pagkaon ang negosyo sang iya nga anak kag sang nobya sini. Ang ining store nga ginhold up na sang kaagahon ang nahamtang malapit lamang sa may Panaad Park Stadium kabahin pa ini sang Regent Pearl Homes. Sulod sa mga ibang nga negosyante diri sa palibot, ining boss nga store ang nagabukas tubtub kaagahon kag masami ang mga stores diri sa palibot niya ang sarado na amo kon nga wala sang may nakakita sa natabo nga insidente kay nasang kaagahon. Sa 3 ka mga suspect, isa sa ilang may edad na, kag ang duha mga huben pa, base sa panugiron man sa iya sa mga biktima. Ginpangkuha ang ilang mga cellphone kag relo pero ila namutikan nga nagakurog-kurog pa ang isa sa mga suspect samtang ginapauba sila sang relo. Kasi nang isa ko, no, why gamas? Wala pa siya mas? Why gamas? Kung makita ko nung ni Sir, daw man ang kilala pa ganito. Kasi kung sa ila ko, no, gataya ko, no, gawa sa relo, ginagakurog-kurog pang gataya, kung ka pakilala nga, hindi professional, no? Ano gipakuha sa laptop, cellphone, sa lakyan kag motor? Ang cellphone la, yung paba, sa ila ginakaptan yung cellphone ko at sila. Oo. So, sa nilang laptop, yung dala, galit eh, why guro man di paranda sa auto, alam na ang laptop sa bango, guro ay makita. Sa pagpalagyo, gingamit sang isa sa mga suspect ang auto sa nobya sang anak ni Ledesma. Ang motor sang isa ka nagatrabaho sa isa ka food delivery services company ang ginbitbit man sa mga suspect. Wala man nilagit pagtandog ang mga biktima. May CCTV footage nga gin-review ang mga katapos ang Police Station 7 kay inas ang aga. Medyo malayo ang kuha sa video pero dito nila natukiban nga dito nagtabuay sa may dalan Gonzaga ang mga suspect. May salakyan nga dala ang isa sa ila. Ang nagdrive sang kinawatan nga Wigo kag motorsiklo didto na naog kag nagsakay sa salakyan sang ila nga kaupod. Ang problema lang, sunod sa Deputy Commander sang Police Station 7 nga si Lieutenant Rami Saison kay hindi athag ang kuha sang CCTV. Picture sa TV, tama man ito kalayo. So, nagtaw naman ko. Hindi siya ang view sir no, hindi klaro sir no? Hindi klaro, bro lang kita. Nga may salakyan. Ang motor. Okay. Pero duha ka salakyan nga sunod sir? Ang muna, ang salakyan yung ginusar nila, ila. Anak ko, bay, amo nila ang motor. Okay. Ginbuksan ang auto sang biktima. Dito nakitaan nga nagakinayag ang mga pagkabutang pero ang iya laptop wala madala sa mga suspect. Maging pang-check pagid ang mga pulis gadugang ang mga CCTV footage sa lugar agud makilala ang mga suspetsado.